Karon sa kasugpon sing ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ba, may kapanawag sa cellphone ko. Number mo lang eh. Ano ka? Nasa abroad yun nga number. May signal ka ta. Pabalagid ka tayo, Rulin, ha? De Jerry. Udata sila sa safe house. Mapas ko to. Boss. Tulis pa siyang sabtong ko kapanawag. Hello? Hello? May kasabat daw. Hello, sino ni? Ngaway ka kasabat? Hello? Nenyo? Ako ni. Sino niyo ini? Nalipat ka na sang tingog ko. Hindi mo na ako kilala. Ay, ha? Nalipat ka na sa akon. Halika. Ay, tita?
kita Priscilla, ikaw ni? Hindi ini si Priscilla. Mm. Patay na si Priscilla. Hindi na pag-ihinambit ang ngalan niya. Ha? Pero ang Hindi na pag-imit lang liwat ang ngalan nga ina ninyo. Basi kung may iban nga makabati. ho. Madugay na nga napatay ang ngalan nga ina. Panas na, pati ang itsura sila. Ang kaistorya mo subo, amo si Birdie. Pearly? Wala ka na sa ihinambit nga tita. Tugod na patay na si Priscilla. Ang kaistorya mo subong, si Pearly nga abyan mo. Malapit nga abyan kag pamilya ninyo. Okay. Oo, Pearly. Good. Kumusta ka na, tits? Kwan. Pearly, kumusta ka na? Madugay man nga wala kita sang komunikasyon, ha? Kag nalipay gid ako nga nakasugilanon kita liwat subong. Ay, okay lang ako. Pero nagaisahan na lang ako subong. Patay na ang tao nga nagbulig sa akon. Para makalabot ako diri. Ang tao nga ginhimo ang tanan para lang makapalagyo ako dira. Kag para makaluwas ako. Tita, Pearly, Ah, kamusta ka na ninyo? Suno sa amay mo. Naobra mo na ang tanan nga luya ko matabo. Pearly. Nabawi ko na ang tanan nga propiedad sang tiya ko. Ang tanan-tanan nga ginapanagiyahan sang tiya ko nga luyag ko ang kunon. Nakuha ko na. Salamat. Salamat gid ninyo. Masaligan ka gid batuhon. Nabawi mo na nga bisan wala na ang presensya sang tiya mo. Tanan nga luyag ko, makuha ko kung gustuhon ko, Pearly. Bisan hindi akon. Ayan pa kung pagkabutang sang pamilya ko. Ato na gid. Oh, proud ako sa imo ninyo. Mabatyagan ko sa panghambal mo. Mas nga nagbasko ka na gid subong ikumparar sang una. Kung nagaysanon ka dira, Pearly, pauli ka diri sa Pilipinas. Puli di. Total, ari naman. Naplastar ko ng tanan. Pearly, pila na lang kita nga magpamilya. Hindi dapat nga maghilayo ay kita. Kani pauli ka diri. Oh, madugay ng handom ko nga magbalik dira. Nga magpauli dira ninyo. Pero, nagabalik-balik sa pinsar ko ang natapos ang una. Nagabukal ang dugo ko sa tagsa nga matumtuman ko ang natapos ang una. Naguba! Kag narumpag ang tanan ko nga napundar tungod sang kahimuan sang ahaw lang trapo nga klase sang tawo. Pearly? Kompleto na ang tanan ko nga mga papilis. Bisan anong oras, pwede ako makabiyay sang legal, pauli dira. Wala man lang gali na. Kung na mo puli ka na di. Madamo pa tadi sa mga transaksyunis nga mahimo kunari ka di. Nadaan nga subong nga pigaw sang transaksyon. Wala na sila nagasulod subong sa akon nga kwarta. Amo gani nga, balik ka na di. Kay mabalik naman ko sa dating gawi ko sa mula. Pero, kunari ka na gid man di. Kabalo ko nga madamo kagyapo sa pwede mo nga makwartaan. Idol tagid kaya eh. Palangga tagid katit Pearly gali. Halin sa unay idol tagid ka. Tungod smart ka kayo. Gagatay ang utok mo. Kag sobra pa sa lalaking mahimo mo. Kani pauli na di, Pearly. Puli na di ah. Dako ginagusto ko nga magpauli nila. Pero hasta subong, may phobia pa ako. Grabe ang igo sa akon. Tungod sa kahimuan sang sapat nga ato. Nga ang balita ko, buhi pa siya at si subong.
Si Jack Balaan? Hindi pag-ihinampi pa ako ng ngalan nga ina. Ah? Pearly? Hindi ko luyag mabatian ang ngalan nga ina. Nagalay na pamatyag ko sa tagsa nga makabati ako sa ngalan nga ina. Pearly? Madula lang siguro ang ginabatyag ko nga ini. Kag hindi na ako apektado kung mabatian ko ang ngalan nga ina. Kun! Patay na siya! Ah. Hindi ka magkabala ka, Pearly. Madula gin sa pila ka daw ginabatsyag mo ngayon na. Wala pa sa order rin sa imo na trabaho ko na ina. Tungod kay ginatraso ka niya, pareho lang nga ginatraso man niya ang bugos na kapamilya. Kagari, nasuguran ko na gani panukot. Hulat ka na lang sa malipot ng panahon. Balitaan ta na lang ka nga naihaw ko na siya. Ha? Natutulan ko ng pugaran sa kanimal nga to. Halampako na lang. Kaya hindi na siya makaluwas pa sa akon. Himuan ninyo. Kaya kung mahimo mo na. Kung wala na siya, mapauli na ako dira. Natakan ako diri. Luyag ko na balikan ang lugar ko. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong
Patuod, Bugoy? Oh, Jack, dugay ko sa Antiki. May pakaisa ko to sa side sang iloy ko. Nakabiyahe makuto sa una jeep. Gali ka? Oo, kaya nagumo lang ang ambal to, Jack. Yambal ba sa akon, kung ano nga lugar. Kaya sugid ko sa imo, kung sa di ninanaamtang ang bahay sang Antiki. May ko magsubong sila. Nga man, Jack, makanto ka tao. Istorya na ilang ta personal. Agyong nakadira sa Iloilo kung okay na tanan. At sige, Jack. Arak na subong sa lugar niyo. Marugpauli na ako. Manugsakay na ako sa bus. At sige. Halong lang, Jack. Salamat. Kamu man, halong man kamu dira, Bugoy. Salamat nga ginaubay ang kikid permis ang Ginoo, Jack. Nga wala sa maraming nga natabo sa imo kadadakat niyo. Barangga kita sa Ginoo, Fatima. Tungod mayong ginahimot, ha? O ikaw, kumusta ka? Gulpi lang na ko ang tiyan mo, ha? Bibi, buksan ko ang tiyan mo. Kadasig matuon sa pagdako sa tiyan ko, Jack. Hilmo nung naging nga, nagabusong ako. Bayo gani. O ikaw, ha? Kabalo ka nga daw, mano na si Papa nga magagwa ka. Kam makita ya ka. Ay, oo, gali di sa simana. Mapacheck up ako. Iparanto ko dahil kung ano ang bata ta. Kung bala babae o kung lalaki. Mabala na na ako? Oo, makita na ina sa ultrasound. Ay, tuod ka? Pero, bisan wala ka pa makapatanaw. Ako ya, nabalaan ko na kung anong ginabusong mo, Pat. Matuon? Paano mo balaan, Bi? Tugod sa itsura mo. Ha? Di paano, Bi? Ikaw, Jack, ha? Mamati ay. Kung gwapa ko no ang nagabusong, kagatinlo magaway sa iya kaugalingon, nga nagahamis gid niya panit bisan itom siya. Babae ko nung ginabusong niya. Ano? Oo. Oo. Pero kung daw katamaran ko no sang nagabusong magiho, kado kahigko sa iya tulukon, kado naglaway siya, piho. Lalaki ang iya ginabusong. Naara naman. Hindi mo naman yan nakuha nga ideya, Jack, ha? Amo na matuod ang hambal sa mga tigulat sa una. Kagabi mo, nagabutol. Ay, gali ka. Matuod din na, Fatima. Ote, ako, Bi. Anong panulok mo sa buong sakon? Ano sa banta mong bata, ta? Nay ka. Abe, tindog mo lanay. Bangon lanay ka magtindog sa tubang ko. Sige na. Ikaw, ha? Sige na, dali lang. Para may mutaran na ka sa mayo. O gani yan. Sige, kubangon na lang ko. Sige, be. O, ara na. Nagatindog na ko. Abe, takilid sa wala, be. Ah? Ah? Ara? Takilid bi sa tuo. Ano? O, ikaw, Tsaka. Ara na, oo. Atubang sa akon, be. Oh? Dali lang, ha? Ay, amot ka pala dyan. Ay, kakadlaw ka, ha? Ate, okay na. Ate, ano na? Abi, dali. Ay, ginakos mo ko siya. Kinalukan mo ako sa bibigyan. Sige na. Sugirin na ako. Anong bata ta? Kagwapa sa imo, Pat. Katinlo, kanamis ang kutis mo. Kuna mo, babaeng bata ta? Laban-laban na, Pat. Pero, daw hindi ko pa mapiyo. Ay, no, na yaman. Ang tanan nga say nga posible babaeng anak ta. Nakita mo sa akon. Tapos, wala pa piyo. Eh, basib lagi eh. Binabay. Anak! Buang-buang gagit.
hindi ka di magdugay siya kao. Hindi ko sigurado, Tio Kanor. Basi kung gulpe lang ako tawgon, may trabaho naman kami. Ay, galik ka. Lakton na lang subong ha. Makadto ta kay kapitan para nga magkilalahay man kamo. Kuha nga maninoy. Aho, mas mayugid Tio ni Kanor. Eh, natural para nga may kapyo tadi sa barangay. Adi sige, nakatasubong ha. Pagkatapos sa barangay, mapabanwata ha. Makuha ka voter sa pidabit. Dali man lang na, kay kompleto naman ang iban mong mga kinanglanon nga bapilis. Gani man. Ay ti, kamusta galing obra ninyo? Okay man, Tio, ha? Kaluyan man. Gara trabaho man namon ang ginapaobra sa amon nga wala sa sablak. Ate, ang ginred nga balay sang kapitan sa aklan, kag napatay, inyo tuwagi. Ho, jutayan lang kami dito madisgrasya. May armas kini siya. May lang kinaunahan ang munisya ni Major. Ate, mayo lang gali. Baka delikado man sa obra nyo, Jackman. Gamay pang ginahatag nila sa inyo. Okay man lang sa akong Tio ni Kanor. Dali pa man ako nga magkabulig ako sa pag-away sa illegal nga droga. Kag may support ba nga ginatag sa mo ng gobyerno. Ate, mayo man na, Jack Pero hindi lang pag-iubos-ubos kitang salig mo sa ila ha. Hindi kagid magkalipat, Jack. Pulis bala sila. Kriminal kita. Anong buot mo silingon? Ay, Jack. Hindi lang idigagid si ilang tanan mo nga baraha. Ay, wala ko maginapa ngayon, no? Basi sa pilakadlaw, kung damo ka na sang natrabaho sa ila, kag madamo ka na sang naibalan, basi bala kung buhian kanila, Jack. Kag pahipuson. Agapas yung banwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa
pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Mga biyan sundarin niyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginti produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabinayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumanahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Ari na ang pinakabag-o kag epektibo nga herbal supplement, Evergreen.